Wala sang isa ka nasyon kung wala kadutaan. Wala pungsod kung wala kasuguan kag katawhan. Ang pagtuon sumong semanal nga pag-usisa, pag-review o kon pagsiding sa atong leksyon sa eskwela sa Batika, ini ginadala sa inyo sa Media Ministry Department sa atong iglesia diri sa Central Philippine Adventist College diri sa Alegria Murcia, Negros Occidental, Philippines. Isa ini kay Ilonggo o kon hiligay nun nga version sa aton worldwide Sabbath School lesson kada semana. Ako si Pastor Luisito Tomado Cagari, ang aton nga mga guest karon mga kauturan nga pirmi ninyo sila makita diri. Ang una na akong pakilala si Pastor Delbert Hindapanan. Siya ang aton nga senior church pastor diri sa CPAC Church. Pastor, mayong adlaw sa imo. Mayong adlaw, Pastor. Mayong adlaw, Pastor Belgium. Mayong adlaw sa aton mga kauturan na kabiyanan nga nagasunod sa sining programa. Kabay pang pulong sa Ginoo aton nang giya kag huwaran sa aton pag-alagad. Yes, kanami Pastor huwaran sa aton nga pag-alagad, aton sulundan. Ang ikaduha na akong pakilala sa inyo, siya ang aton nga Vice President for Student Administration diri mga kauturan sa atong eskwelahan sa Central Philippine Adventist College. Wala sang iban si Dr. o kon Pastor Leopold Balidion. Pastor, mayong adlaw sa imo. Mayong adlaw sa imo gyapon na Dr. Mado. Salamat sa pribileyo liwat nga makig-upod kita sa mga kauturan sa pag-enjoy, sa pagtuon, sa pulong sa Ginoo, sa pagpalig-on sa atong pag-alagad. Yes. Mga kauturan, hindi sila nga duwa, mga graduates diri naton sa CPAC. We are proud of them nga kadalag ko na sa ilang nga mga katungdanan sa aton nga bluhaton, sa aton nga iglesia. Pastor Leopold and Pastor Delbert, ari na kita sa leksyon 11 para sa December 6 to December 13, Living in the Land. Sa naligan nga simana atong tunan, The True Joshua, ang matuod nga Josue. Kag karon ari na kita, nagsulod na sila, Pastor Leopold, sa dutang saad sa Kanaan. Gintaga, they are already a nation. Kaysa una, hindi sila nation. Kuwan lang sila, mga slave sila sa Egypto. They have no citizenship. They don't have identity karon niya. They are proud to be called Israelites. Kita, we are proud to be called Filipinos despite nga we are one of the corrupt nations. Yet, we are still proud of being a Filipino. Now, ari sila. Pribilyo na. Chance na. Yet, may mga problema gyapon, may mga gumuntang gyapon nga dapat nila solusyonan. Pastor Delbert, anong? Ang aton teksto nga sa lohon, makita naton Ah, sa yes, oo. Sige. Hulubaton, Kapitulo 15, versikulo 1, ang mahumok nga panalabton nagapalugpay sang kasingkan, apang ang matigdas nga pulong nagapaibwal sang kaakig. Yeah. Aton nila ko aton mga ulo. Sa siningation ginoyari kami, nagapalapid sa imo, nagakilala sa imo pagka-Dios. Hopday kami nga tatlo samtang kami magadiscuss sang seleksyon nga amon pagatunan sa sininga simana. Ginatugyan namon ini kapag tuon sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Amen. Okay, Pastor Delbert, ano yung muna sidingan sa atong introduction sa leksyon 11? Kung ang mga tao magtipon gani, Pastor, no? Hindi gid mahimo nga ang kasi isa may ara individualidad kag may kultura nga gindikanan. Nga kung kaisa misinterpretar sang iban kag mangin bisan parehas pa kamo pagtuo, bisan parehas pa kamo iglesia, pero bisan gani magulutod kamo or bisan magasawahay, may ara gid kung kisa gumuntang. Nga
nga dapat Kaso ayon, solusyonan. nga dapat solusyonan. Yes, amo ning atong leksyon. Yes, Doc Leopold. Yeah. Tama ka tahom sang ila unity pastor sa pagsulod nila sa dutang saad. Pero ang problema sa nagtipon na sila nga dira na sila tanan tingob. Anggid man sa mga istorya nga kung ara kita mga kauturan sa isa ka community, isa kita ka compound tanan, mga tumuluo kita tanan pero dira na makita ang mga diferensya. Para yun ni pastor sa mga karnero wala. Samtang gaharab ni sila sa mga hilamon sa gwa, wala gini problema kay tanan busy mo. Pero pag sulod na sa Torel, dira na mga sungay-sungay, mga disog-disogan. Kaya amo ni atong leksyon pastor, no? Sa nga semana. Kaya nga itong leksyon makita naton sa Josue 22. So, amo ni aton nga tunan mga kauturan. Ang mga challenges ngayon na sugata samtang ara na sila sa sulod. Kaya si mo ginambalkin na Pastor Delbert, ang bisan tuon nga pareho sila Israelinon, pareho sila mga katawan sa Ginoo. Pero ang kada isa lain-lain, may mga temperamental tao. Lain-lain nga background. Okay, commitment. Yes. Anong imo nakita diri? Kay before ka pastor kanina ang background ng listening. May pabalik ko na kay di tapos na sila. Even though nga may arapag sila nga lalagson o kon ikang care pa kay wala pa gid maubos tanan. Pero siling ni Josue, pwede na kamo yang tribo duwa kagang tunga sa tribo ni Manasi makabalik mo. Kaya mo nang ginasign ni Moses sa ilam sa piyak sang Jordan. Sa wala pa sila katabok sa Jordan, they were already given their inheritance right there. Nagupod sila pag-conquer pa sa iban, upod sa Siyam kag tunga ka mga tribo. Now the task is over. They are given the privilege to go back sa piyak sang Jordan. Yes, Pastor. So, sa nasiling mo na, Pastor, no? Supposedly, tani dito lang to sila sa piha. Yes. Hindi na sila. Pero galing kay silang instruction sila sa ang hambal sa ila ni Moses. And then si Joshua nagsiling man sa ila, nag-iop din nyo anay nyo mga utod. Mga utod nyo. Until ma-conquer ninyo, until maplastar ninyo ang lutang sa saat, tabo ka mo. Upod sa inyo mga isig ka Israelinhon. And then, nag-upod sila. And imagine, ang expression di long years. That might be 6 years. Imagine. Ibayaan nila ilang mga asawa, ilang mga kabataan sa sulod sa anong katuig, nakig-away sila upod sang bugos nga tribo sa mga Israelinhon. And then, they have been found faithful. Kag ginhimo gid man nila ang katong danan. And then, anti sila nagpapauli, ginpapangamuyuan sila ni Josue. So the Reubenites and the Gadites, kag ang katunga nga tribo ni Manasi, they are not, hindi sila tanan diri sa piyak nga side. May ari sa nabilin sa nasidlangan nga bahin. Kag ang Siyam, kag tunga, nabilin diri sa katungdan. Sa west side. So, may ara separation sa ila. Ang Jordan. That is the physical, geographical separation. But then, ang commitment nila is still, there is a physical division, pero ang commitment nila sa isa kag isa, imagine, kabiyaan mo to sa mga kabataan. Mga kabataan. Hindi ko natakyo ito kabataan o kasawa, iwaigin may mo. But yet, ang ilang paghiliw. Yes, Doc Leopold. Aton makita diri Doc ang commitment tuod no, sa mga katawhan niya isang Ginoo. Nga aman may ara sila sang commitment gid tungod nga ilang ginuna-una nga ang ilaya nga pagkig-away kag pagtrabaho para lang gid sa Ginoo. May ara sila common goal lang gid mga kauturan nga obrahon para gid nga mahimaya ang Dios, no? Just like in Ephesians 6:7 nga naghambal dira nga kung magtrabaho kuno kita, hindi tungod sa tao, kundi sa Dios. Oo. Te amo ni ang isa ka rason nga leksyon nga makita naton nga kung committed gali kita sa pagtrabaho sa isang Ginoo, ang kadalagan maangkon gid sa katawhan niya. Oo. Now, sa Monday, tapos na. Siling ni Josue, okay na, balik na kamo.
Kay atotan yung mga bata, idlaw na kamo. Amo na to ang ginhatag ni Moses sa inyo. Pero sang wala pa sila katabok, Pastor, may kabilinggan nga natabo. So, matabok mo sila tani, and then, all the way through, patabok sila, and then nagpatindog sila sang altar. Nagpatindog sila to sang halaran. And then, I think this is in leadership, siguro, Pastor, no? Joshua, sa na-mention ni Pastor Balidyong, wala sila nag-aalagad for the sake of who is the leader, kung sino ang leader sa Sinai. Yeah. And then Joshua make it sure, I'm not the one leading you. It is the Lord. Hindi ako yung ginaalagad nyo. Hindi ang kabahin sa Israel yung ginaalagad nyo. Ginhimo nyo na itungod sa buluhaton sa Ginoo. At this point naman, kanami man balas na pabalatsagon nga na-fulfill nyo inyong commitment, tapos ginpapangamuyuan kamo ni Josue, antes kamo naglakat. Pero all the way through, wala pa kamo kasampot dito, may issue na naabot nga nagpatindog na kamo sang halaran. And it might be interpreted dito sa biyak naman na side sa siyam kag tunga nga it is a declaration of independence. Masiparang naging kamo sa amot. Tapos ang halaran tadi sa silo may nagpatindog man kamo sa inyo, mahimo man kamo sang inyo lang. So this would be a threat to unity in this sense, kag they are accused of apostasy. Naghalad naman sila sa lain nga Dios. Yes, now. Ang natabo ng istorya subong daw west kag east na. Pero namin siniya kay te. Although ang aton union niya na tunga naman gid sa east kag west man, pareho diri sa aton leksyon subong puti. Nami yan, no, wala sang damo isyu pero diri sa Old Testament sa panahon ni Joshua, damo isyu kag ang nagka-problema lang diri ang interpretasyon sa piyak. Kay ano kamo mapatindog kamo sa inyo simbahan, kay may sa sanktuaryo na nga daan niya ang piyak nga grupo. So ang ginadudahan nila nga amo to hambal ni Pastor Delbert nga may imo kamo may inyo kamo independent ng pagtuo, malain na kamo. So diri ni natabo ang mga accusations, Pastor, kag kung kaisa no hinay-hinay kita sa mga akusasyon kung kaisa nga wala pa naton matulid kung ano gid, pero kay nag-akusar kita lantaon naton no ang response sang pihak kay ginakusar sila sa sini nga panahon. So sa aton pagalagad mga kauturan, ginalaygay gid sa Ginoo sa aton nga mag-investigar gid anay no, mangkonseho gid kun sa mga ano pa para nga hindi unfair pod sa pihak. Pastor. Before ta magkadto sa Tuesday hunted by the past, ibalik na kung Doc Leopold Simo. Pastor Delbert, you mentioned about nga ang mga sila noon, wala sila naglagad kung sinong leader. Of course, gina-respect nila. Pero hindi tanan nila yung trust. Tanan nga pag-ano nila sa leader. Na kung wala leader, wala naman. Yes. Kita ang mga Adventista, Pastor. Bisan sino atong leader, sino atong presidente. We are still faithful. May iba niya nga mga reliyon nga ang ilay nga pag-alagad, depende sa ila leader. Kung wala leader, wala naman. Pero amo na ang kanami sa aton. Kay sino man atong presidente sa aton union, sa aton conference, sa aton general conference, ang aton pagtuuya hindi nabase sa ila. Nabase sa kamaturan halin. Sabi, yes, Pastor, hunted by the past. Ano ni ang limo na talupangdan diri nga ginalaga sila sa ilang nagliligad nga mga So aton makita diri, Pastor, nga inipod abi ang mga katawhan sa mga Israel. Ang ila sini nga mga inagyan man, may mga paglapas man mo. So amo na guro ang isa man ka rason nga nagduda naman ang piyak nga kampo. Kahila mong inimo. Himuan sila. Pero ang nami diri, Pastor, kay nag-send sila sang delegation, no? Katahom daw do simbahan gisang Adventista bala. May delegate. May delegate gid, no, nga ipakadto didto, ipaklarify ang mga bagay, no? Kag tungod sina may mga proseso sila ang ginhimo, no, nga kun sa diin maka-learn man kita sa aton panahon subong, Pastor.
Yes, Pastor Delbert. Ang nadumduman nila dayon pagpatindog sang altar, ang nadumduman dayon sang siyam ka tribo kadtunga ang ginhimo sang Ginoo sa ila sa Baal-peor. Una ang ginhimo nila nga nagpakiginawa sila or they have committed apostasy in Baal-peor kag ang Ginoo nagpadala sa ila sa kalaglagan. Kag nauntat lang to sang si Pinihas, bata ni Eliasar, bata ni Aaron, Kuha siya sa bangkaw. bangkaw niya to ang priests kag ang babayi kag naguntat ang kamatayon sa Baal-peor. So nakulbaan sila nga base ang amuman nga bagay matabo, that's why konfrontar dayon nila ang kuan. Pero anami man kay not directly nga nagmarcha sila dayon kag nakig-away. It is almost in the brink of war. Iya, gamay na lang to. Gamay na lang to nga hiloy. O nga kung nagbalik tong ila delegation, kag nag-report nga mo ni, it was a war between 9 tribes and then the other three. Kanami, Pastor, kay Pinihas ang ginpadala nila. Oo. Kay ang iya bala a level-headed nga klase sang tao nga hindi iya siling ang pagkadto niya para nga paawayon ang duha kundi nagkadto siya for clarification, reconciliation, no? yes. Clarification. So, Yeah. I love this delegation. Wow. And then amo na bala antes naton tani paturon ang aton naging huna-huna. Aton man usisaon kag investigaron kung may ara pundasyon kag kung ano gid man bala dito sa piyak nga side. Yeah. Kung kaisa ang aton lang side ang aton gina pabutyag. Pero ang sa piyak nga side wala naton ginsusi. And I like this way. Kadamo sa nitabo sini sa atong simbahan, sa atong iglesia. Nga nagmaritis to, dayon gindala dayon sa church board. Nga wala pa to naka-investigar dito sa piyak kung matuod o kung hindi. Di imbes nga gamay sang problema, nahimod ako. And then imbes nga pila lang kabilog ang nakibalo, it was known throughout. Bisan bilog pa nga komunidad. May basahon ko din nga teksto, Pastor. Oo. Diri sa Joshua 22, verse 27. Ang baldiri, but that is maybe a witness between us. So, sang dito na si Pinihas, nagipamangkot na sila, ang ilaya nga sabat, nga nagpatindog kami sini, a good mangin witness between us, nga ang Ginoo upod sa aton. Na, amo na ang, so, pagsabat nila sa to, nagkalma, kag nagnami ang ilang relasyon, kay ti, ang purpose galit niya sa pagpatindog, hindi nga magseparar sila, kundi ipakita kung ano kagamanan ng Diyos. Nga kumamangkot imo kabataan sa ulihi. Yes. Sabton man sang amon kabataan, nga ang Ginoo nag-upod sa aton. Na amo gali ng purpose. So, sa nami, no? Clarification, kag communication. Kag ang altar is a symbol of inang ownership. Oo. Or Ginoo. Oo. Sa wala pa gani sila yung nagtabok sang dito pa sila specs ng udan. Naghimo man sila altar. Sila nga 12 nga tribo. Na pagtabok nila another altar ang ilang ginahimo. It is ownership boundary mohon o kag inablang mensahe sa imo mga younger generation. Nga ti amo ni ay may altar ni amo ni amon mga ginikanan so na makaluluhan namon suporta noon nga ti ang rason niya ti ari ka ni gentle yes you have some point pa pastor. Yeah, Pastor. Yeah, sa gentle answer sa Wednesday. Ano di ang punto nga wala gid ang gusto sa ibang tuya maaway na tanay sila. Miyan ko di pag-clarify ni Pinihas kag sa iya delegation kag kaupod sang duha kag tunga nga tribo. Namati sila. Why sila, they keep silent when the accusation is being raised. Samtang ginaakusar sila, wala. Namati sila kag ugaling amo lang ang pagsabat nila sang panahon na gintagaan sila. Kaya kung kaisa ang tendency naton is wakak. Gambal pa to ang isa mapabutyag na. And kung kaisa agawon ta pa ang kunara na ta sa alibutod sang aton nga balatyagon wala daw hindi ta na mapunggan. Agawon ta pa ang sapyak, but then this is really a wisdom in Proverbs 15:21. Ngati naghipos sila, and then
gin-clarify nila kag ang sabat nila mo to kag gin point out ni Pastor Balijong nga it's not for war, it's not for separation. In a matter of fact, it unites us. Nga ang Dios ninyo dito ang human ang Dios nga among ginaalagad. Kung ano ang paglakat ninyo dito sa palatukuran sang Ginoo, amo man ang paglakat namon dito sa palatukuran sang Ginoo. Kay hindi lang kung pamangkoton kami sa among mga kabataan, hindi lang kay kamo dito may Dios. Kundi ini nga altar day pamatuon man to nga parehas dito sa inyong altar. So it is the faith, it is the covenant that unifies them despite of the geographical division. Amo ginablang kung magkalayo ang piyak. Kung kalayo ka man tigira gini. Pero ti ka nami a soft answer to net our heart. Yes. Amo man na bala pastor nga kung mag-chair kita sa meeting. Gawas-was tong piyak, gambala na yung chairman. Patapusan na patapusan. Kaya kisa kung wala pa katapos kasabat na po. Kaya mo na kasi ang natawag bala mga kauturan nga understanding sa piyak ag piyak. Ang ba yung understanding, duha na ka pulong inhalinan mo. Under kag standing ti. Kung gastand ang isa, ilang anay pa kay ti. Tapos nagsabat sila kanami sang ilang way of communicating to each other. Oo. Inabalangin mo pulong Doc Balijong understanding. Sang eskwela kami sa Ayas. May silingan kami sa among apartment. Ang piyak ng apartment wall lang ang different one ang among pretahan nga tuparay lang. Isa kaaga na batyag na batyan ni Ma'am Tomado nga ang bata sa piyak, sa bata sang Koreano nga mag-asawa, nga mga estudyante man sa Ayas, nagkahibi, grabe gid ang ang kainit kadalom sa hibi. Siling na Ma'am Tomado, kadto bito, tinakita kong bata. Ang tatay basa-basa lang kaya ti Alas City, classmate kami, Alas City among nga kwan. Ti Alas 6 media, basa-basa lang ang tatay. Ang nanay ang Koreana, puro kwanto sang imos ang pamahaw. Ginpabayaan ng bata. Kinuha kong bata kay Pirmina mo dalo-dalo. Pagkagabi, nagkanto ang mga tigulang ng mga Koreano. Nagpasalamat sila sa amon. To make the long story short, siling ko, we Filipino husbands, under. Ang mga Koreano gali, ang mga lalaki nila, waya galuto, ang babae tanan na sa kusina. Ang mga bata ganing lalaki gali, ginapalayo na sila sa kusina. I don't know if that is true. Pero nakita nila yung akuya, nga ba na, kapanglaba ko, nagaluto man, so forth na noon. Tingala sila ang mga tigulang ng Koreano. Nga amo na gali mga Pilipino. Tisilin ko, we Filipino husband. Under. Tapos masilin ko, not under desire, but we are understanding. Yeah. Pastor Balijo, Pastor. Delbert, you have some more. There is a conflict resolution. Yeah, go ahead. Namin man diri sa pamaagi kung siling ang mga butang kaning gagmay ng mga butang kung ma-communicate lang sa insakto kag open kita sa communication. Arab lang hindi ta mag-hesitate galing kay kaysa may mga tao man nga kaysa hindi kita kambal. Hindi kambal gusto naton. Di kung kaysa ang aligot-dut naton tipuno naton nga nagdamo antes naton imbuga. So we suppress ourselves in which kita man ma-suffer. And then pagka lupok sina dako na gamo kay aton man nga ginpunggan. Pero kung gagmay pa nga daan aton na ginpabutyag kung tani aton na siya malikawan. The same thing kung nagkonsulta man tani to ang leadership sa 2.5 tribes sa kay Joshua iswi balik kami to pero magpatindog dito at kung ang timatuyo namon ang musining. So wala naman kung tani to ang conversation sa Yeah, you mentioned about pastor communication kaysa dra mo ang misunderstanding. Nga ang imo what you think nga nahangpan sang piyak ang imo ginhambal but ang piyak wala nakaget sa imo ginhambal. Tiyan mo na kung isa nga ang away ang punto diri kay pamati ibala ko
Eh, wala ka pamati mo. Oh, and that's the point. That pamati bala. Oh, and that's where sometimes the conflict comes. That's why we demand for the other party to listen. Oh, na, Doc. Nami gina pastor no kay sa eskwelahan abi wala man ginatudluan kita nga mamati natudluan kita magsulat tudluan kita magambal pero wala ginatudluan mamati tiya mo na mga kauturan nga ang dulunggan naton duhaged no nila tay sala tiya mo na nga more nga mamati kita kay damo problema pastor na-learn mo namon sa imo damo problema nga nasolbar tungod na mati hindi nang gapamati pero ang una-una ga paminsar man sang idebate yaman balik so hindi man naamo sina no with the Pastor Delbert no communicate nami gid ako tanan nga problema mga utod pwede gid masulbar basta mag-communicate lang healthy communication and bisan pa gani pastor no sa conflict resolution diri nga ginahimo sa Joshua 22 nga bisan pa gali nga convicted na sa nga ginhimo niya pero ang ginlaygay gyapon nga hinay-hinay gyapon sa pag-jump sa paghimo sa conclusion para malikawan ang dagko serious nga mga problema. Ti kanami to ginagpadala delegation among itong the best move ni Joshua. Kanami is kay Joshua. Kaya ang mga ibang to yung mga nuibi ka tribo Siyam naga-uros-uros na to sila ya. Nga bisan utod nila pero ilaging kabi nga nagluib na itong atong dua ka tribo. But sila ni Joshua, no. Let's first listen from them. Nami pagidiri pastor, toward the end naman sa atong lesson. Be willing to make sacrifice in order to achieve unity. Yes. Ama ka ni. So, kung kaisa gali makaturan, kinanglanon ang pagsakripisyo man sa aton nga part para nga magtawhay. May-unity aton simbahan. Ang aton nga sacrifice, one of the sacrifices nga aton buhaton, iposon aton baba. Kaya kung magwakak-wakak ta. That's why, amo tong kanami isang duwa ka tribo nga naghipos sila anay. Wala sila dayong may rason man sila mo, na misunderstand sila. Di silang nila, sige, padayon ka mo akusasyon kay. So they are willing to sacrifice ang time nila just simply to listen. Pastor. Yeah, even the 9 and a half tribes, nya kun amo mala na makasiparar kamo ti amon di nga porsyon pwede man ninyo ma-occupy para hindi na lang ta maglagay. So I think that's something that we need in our church today. Kay kung kaisa we are trained na ara ta sa kultura nga dipindihan ta kun anong aton. But nevertheless, yes, so that hindi ta mangin biktima man sang violence kag sang abuse. Pero to voluntarily give space sa aton kinamatarong para sa paghiliusa ng iban nga abi hindi. Yeah, that's correct. Amo ning kanami isang Josué 22. Mga kulturan, tilawin nyo ba sa liwat ng Josué 22? Labi na gid sa Kapitulo 30, tubtub 34 and on. Ara dira ang conflict resolution nga ang nasolbar ini nga problema nga on the brink na to sila nga mag-away nga mga magulutod ti amo na siya ti kita man sa aton mga ulutod sa gasungguranay kita it is because wala kita sang conflict resolution. Do you have some more, Pastor? Yeah, and isa sa mga conflict resolution naton pastor is kung masolbar ng problema ang balderi rejoice and bless God when peace is re-established, no? Kung nag-ayuhay na ang aton mga problema, wala na problema, we will celebrate, no? Rejoice sa Ginoo nga tapos na. Tapos. The closure nga ano. That's it. I want to point out that pastor no because there is already a closure to the problem. Gingaan gid ya solusyon ang problema. Kay kung kaisa hadlukan ta makigbaes kay hadlukan ta magkuan hipos ta na lang kag kung kaisa masalita daw ay na problema pero kay naghipos na pero actually gali wala na tagaan sang solusyon ang problema. So I like the way it is nga may akusasyon, may delegation, after sa delegation may confirmation, and after that there is a conflict resolution. Kinahanglan masulbar gid kay there are a lot of our church members and even our family members yung guys. Ati mahipos na lang kay bisimano or
Ara di si nanay, paborito gid siya, ang manghod siya, di paborito gid siya. Ati mahipos na lang man ang magulang or May mahipos pinilian na among ginikanan. So without really solving the problem. So silence is not yet the solution. Yes, and that's correct, Pastor. I agree with you. Silence might be nice, no, but sometimes it is not the right way to solve the situation. Pwede ikaw yung ginloo mo lang kay hindi ka gusto nga magsamo. Kasi sa mga asawa kung isa ginaloo lang ilang mga bana, pero ari di ang sa tagipuson sa kasing-kasing ang dako nga problema. Nga kung isa matumba ka lang, wala nang pilas. Do you have some more, Doc? Balijon? Oo. Ti mag-amo na Pastor Kangay isang anay na no sa Yes. atong balay. Oo. Sabi na nami ang balay gatindog. Pero ti wala na gabok na kay ti wala gin pabutyag. Bo mga kauturan subong nga semana. Katahom gid sa atong leksyon. Sundon naton ini ginhimo nila nga mga example to solve problems. Yes. Because whether we like it or not, damo kita yung problema ma-encounter as community of faith, simbahan man o sa aton panimalay. Pero kung aton ni siya masunod mga kauturan, it will give a big help gid sa aton nga pagtuo. Mga kauturan, why nakita time, but at least ato nakita kung paano si Josue nangin manami nga leader. Nga wala siya nadala sa mga kainit, ka mga kasingkal, sa mga Israelino. Oh, pero iya gintagaan sa gusto nga solusyon. Kanami sa ginambarkin ni Pastor Delbert ng di Doc Balijo, send delegation, listen first. Nga aman, nga wala, nga amo ning naitabo. Okay. Ako lang pangiwan si Pastor Delbert nga last take, last word, and then si Pastor Balijo. Sa aton mga hinigugma mga kauturan, no, it is a challenging na kung kaisa magtililipon kita, okay lang kung kadali lang, inadaw lang, pero kung magtinuig na gani, it is a challenge for us. So, then, ang lagay sa aton, sa leksyon naton sa nga semana, pabilin nga ginahigugma naton ang Ginoo, kag ginahigugma naton ng isa kag isa. Magapabilin kita nagapanglakaton nga matinuuhon kag faithful sa palatukuran sang Ginoo, nagarespeto sa isa kag isa, and then we hold fasts. Nagapabilin kita sa promise nga aton ginsaad sa Ginoo sa adlaw nga nagasugod kita sa pag-alagad. And then last is served. Pag-alagad kita sa isa kag isa. Doc Leopold. It's quite challenging magtilipon kita, may mga kaangay sini nga mga bagay. Pero isa sa mga sikreto nga nakita na kundre sa during pagpanglakaton nila, tungod naghimo sila sa buluhaton, naga-serve sila, wala ka sila gainaway. So sa aton man mga kauturan, kabay pa mangin busy kita, himo sa buluhaton sang Dios, mangwali kita, agud hindi na naton makita ang mga kasawayan sang aton mga tupad balay sang aton sa sulod sa simbahan. Agud mga utod nga ang Dios ya amo ang aton ginaalagad kundi hindi tawo sa aton simbahan nga makita naton. So kabay pa mapisan kita sa paghimo sa buluhaton samtang nagahulat kita sa Ginoo, and then ang Dios among mahimaya mga kauturan. Akong sekundahan ang imong punto, Doc Leopold. Samtang kaaway sila sa ila kontra, wala sila nag-realisanay. Anay tapos na, taway na, may mga bahay na sila, dito naman sila amo na mga kauturan, nga siling ni Doc Balijong, busy kita sa buluhaton sa Ginoo. Kaya kung wala kita sa buluhaton, aralan kita gapi-pipi sa sulod simbahan, pungko, pamati, patuyo, pauli, bira nga sulod si Satanas, nga ara ang kagamo sa sulod sa simbahan. Sa hindi pa si Pastor Balijong mga muyo, mga kauturan, ako na naipasalamatan din natin mga sponsors, si Ma'am Marlubel Hiruta Lorin, si Ma'am Ladel Labalan Gascon, si Sister Antipas Piedad, ang mag-asawa Pastor Phil and Marlene Peregrino, Manang Hilin Barbasa, ang mag-asawa Doc Leopold and Ivy Hope Balijong, ang mag-asawa Jet and Susan Caro, Iboy and Jessica Malabanan, Juhan and Marla Susana, ang mga mag-ulutod Jimmy Trino and Anely Trino Perdido, ang mga maglutod Alex Federo and Gina Federo Ilumir, Ido and Fimi Don Bandes,
John Luciano Joligi and Goldie Joligi Jr., ang mag-asawa Dr. Erwin and Dr. Rhoda Hardinico, Elder Herbert and Ma'am Evelyn Tamoni, kag Dr. Norben and Ma'am Rosalina Hevieso. Doc, Ginoong Dios, nagapasalamat kami sa kaygayunan nga imong gihatag sa amon with Pastor Tomado and Pastor Delbert. Salamat Ginoo sa wisdom nga imong ginhatag subong man sa mga kauturan nga magamit namon ini sa pagsulbar sa mga challenges sa amon iglesia Ginoo. Bisan pa sa amon mga panimalay. Buligi kami Ginoo nga magmatutom dira sa imo nga amon lang permi ikaw tulokon o Dios. Agod nga hindi na namon makita ang kasawayan sa amon mga utod Ginoo, kundi nakasentro ang amon panulok dira sa imo. Buligi man kami nga magmatutom, dumdumon namon ang imong mga promesa sa matag adlaw nga tanan, kag subong man mangin mapisan sa pagpanaog sang kalag samtang nagahulat sa mo ikaduha nga pagbalik sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Amen.